Gusto mo bala sa mala barbecue party apang with a twist? Tokibuntang inasalan sa Banwas ng Pavia, Iloilo nga may vintage theme, kag tilawan ng ilagi ng pabugal nga inasal upod kay Daryl Marie Sarmiento. Nagapadulong ka pa lang, imo na mapanimahuan ang kanamit sang pagkaon nga ginaserbe sa ini nga kalanaan sa Barangay Pagsangaan, Pavia. Sa ini nga inasalan, amoy pa lang. Ulam na. Ang ila ginapabugal ang sizzling hot nuot sa sarap nga inasal. May chicken, pork, paresan sang atsara, kag makahanga sa usawan, piho makapadugang gid sang rice sang iban. Wala man na mo gintipid ang timpla. Bisan gasaka na og man ang presyo, amo man gyapon ang timpla. Ang staff nga si MJ ang in charge agud makuha ang kanamit sang inasal nga ginaserbi dire. Kagang iya kuno sikreto, Gabi lang tapahon, nakag-marinate. Pag gusto na aga pa, tugo na. Para pag adlaw-adlaw na mo pagsukba. apang magluwas sa pagkaon ang nagakompleto sa imo food experience ang mga vintage theme nga lugar. May art pieces nga himo gikan sa daan nga muebles, wood decorations nga himo mismo sang tag-iya nga anay production designer sang tribo Ilonganon kag paghidait sa Dinagyang Festival. Wala man ni siya siling ginplanuhan gid todo-todo. Maga gusto ko lang gid nga dumaliwalas ang akon nga area. Kag open siya, daw tambayan siya. Halin sa timplada sang ila inasal, pati sa pag-curate sang art pieces, hands-on ini nga ginahimo ni Art. Kaglabi nga magustuhan sa mga manugbakal ang staff nga nagayuhom gid ang mga mata sa pag-abi-abi sa mga customer kag bisita. Hatag mga sa customer, mga good vibes, kag ang entertainment kang maayo sa customer. Manamit kag barato nga pagkaon, Instagrammable view kag accessible nga lugar, food trip kita mga kapuso. Hindi lang magkalipat nga magsunod sa health protocols. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.